Nagsugilanon si Board Member Lando Destura kag si Department of Energy o DOE Secretary Rafael Otilla angot sa nagatas nga balayran sang kuryente sa probinsya sang Iloilo. Sino kay Destura, bangod nga siyang author sang Iloilo Provincial Ordinance for Renewable Energy. Nangin maayong ila pagsugilanon sang Tiglikom. Kutob ilan na istoryahan ang ginpalabot nga concern sa mga pumuluyo sa sangguniang panlalawigan angot sa gulpi nga pagtaas sang balayran sa kuryente. Naistoryahan man sunod sa iya ang mga ginahimo sang electric cooperative, ilabi na ang ila electric power supply procurement agod nga mahatag sang nagakaigo kag nagakadapat ang serbisyo para sa mga pumuluyo. Dugang paniya dapat nga mahatag sa mga electric cooperative sa mga konsumidor ang serbisyo nga ila ginabayaran. Ang Iloilo Provincial Ordinance for Renewable Energy, so daw ka namin ang amon nga exchange of information. Tapos during lunchtime, dito kami sa babaw sa session hall. Nag-join ako sa ilan ni Gold, no, nga lunch. Kaga dito pagid na istoryahan ang concern naton sang mga about of course the power industry, no? Yes. Most particularly ang aton services sa aton nga mga pumuluyo. Nahibaluan yung mga patigayon sa committee hearing ang sangguniang panlalawigan agod istoryahan ang gulpi nga pagtaas sang balayran sang kuryente. Ini si K5 Alex Escanate para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.